K5, armas utanga, bala, pike kag smuggled nga sigarilyo ang na-recover sa ginserbing nga search warrant sang katapong ka 4th Special Operation Unit Maritime Group. Siyam ka mga karton sa pike nga sigarilyo kag 5 ka mga armas utanga ang na-recover sang 4th Special Operation Unit SOU Maritime Group sa pagserbis ng search warrant sa Barangay Barrio Obrero, Lapuz, alas 4:20 sa hapon, Hulyo 24. Ang arestado mo si Donelle Rota, 31 anyos kag residente sa nasambit nga lugar. Base sa eksklusibong impormasyon nga nakuha sa K5 News FM Iloilo sa lugar, nalakip sa 5 ka armas among 3 ka 45 caliber pistola, 1 ka machine pistola, 1 ka shotgun, mga bala, kag 2 sa 5 ka armas ang hindi lisensyado. Samtang sa separadong operasyon, ginabanta sa 80 man ka karton nga masobra 4 milyon nga balor sang smuggled nga sigarilyo. Ang nakumpiskar sa 4th Special Operation Unit o kon SOU Maritime Group sa 1 ka Chinese national sa ginserbe nga search warrant sa Barangay Lopesay, Sur, La Paz, alas 7:30 sa gabi, Hulyo 24. Ang arestado mo si James Chewy Chin, 59 anyos kag 12 ka tuig nga nagatinar sa syudad sang Iloilo. Si interview sang K5 News FM Iloilo kay Chin, alin sa pungsod Malaysia ang supply sang smuggled nga sigarilyo. Sa diin gipayag sini nga ginadeliver ini sang Muslim sa iyalin sa Manila. Mga ka K5 sa karon magapatubang si ruta sang kaso nga paglapas sa Republic Act 8293 o kon Intellectual Property Code of the Philippines 10591 o kon illegal possession of firearms and ammunitions. Kag magapatubang naman si Chin sang kaso nga paglapas sa Republic Act 8293 or the Intellectual Property Code of the Philippines. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.